Samtang suspect nga ginatudlo nagpatay sa 44 anyos nga babae kag naghimulos sa 17 anyos nga dalagitan na dakpan sang kapulisan. Pagpanghimulos nagapanguna nga motibo nga ginasunod sang kapulisan. Si John Sala nakatuto. Positibo nga ginkilala sang 17 anyos nga biktima nga si alias Maria ang sospek nga naghimulos sa iya kag nagpatay sa iya tiya nga si Grace Fortaleza sa sulod sa ila balay sa barangay Arante, Sara, Iloilo. Sunod sa Sara MPS, may mga gitpakita sila nga laragway kay alias Maria kag isa-isa ini nga ginhimutaran tubtob nga nakilalaan sini nga lalaki nga ganaligara sini nga nagkuga kag nagrape sa iya kag nagpatay pa sa iya tiya. Ginkilala ang sospek si Ricardo Teruel, 34 anyos, residente sa barangay Villa Hermosa sa Amuman nga Banwa. Tatlo nga picture na present sa nato investigator. Dito na siya pagturo niya duwa na iya pagaling niya pasong ipanabuan ang picture sa cellphone. Kaya ginuputahan niya kanya na totlo na identify niya na ang suspect nato. Siya ang nagsunod sa Base sa panaysayon ni alias Maria sa kapulisan, makapilang ka beses na niyang nakita ng sospek kaupod ng mga abyan sini nga nagabalik-balik sa ila lugar. Tambay na nila siya na nagtulong na suspetsado nga lugar kung sa niya arkana. Manumduman nga base man sa panaysayon ni alias Maria sa kapulisan, nakabugtaw ini matapos nga nakabatsyag nga ginakuga sang sospek. Nakitaan man sini nga napaidalom ng iya underwear kag sang mangayo kung tani isang bulig sa iya tiya. Iya ini nakitaan nga duguon na. Inita na ng lunsay ginpanginwala sang sospek. Nagapangwala siya sa nawala siya sa kilablan sa Sa karon ginahanda na ang kasong murder bato kay Teruel kag ginahulat man ang resulta sang medical legal examination sang minor de edad. Agud mapasaka man ang kaso nga rape kung mapamatutan nga naabusuhan gid man ini. John Sala, Buana, Western Visayas.